Hiliguttanon nga nagsugod sa pagpamahog sang biktima ini ang pahatag sang 36 anyos nga si alias Roldan kun nga agintiro sini ang iya 26 anyos nga pakaduha nga si alias Jericho sa barangay Bukhari, Leon, Iloilo sang Martes sang kaagahon. Si Roldan ang nagsungka sang Martes sang gabi kag ginsugat sa iya lugar sa barangay Kagay sa Amuman nga Banwa. Nagakatulog sa balay nga may vendo wifi ang biktima sang gintiro sang suspect sa ulo. Wala madala sa pagsungka ni Roldan ng iya pusil nga isa ka 38 caliber revolver bangod suno sa iya na wigit iniupod sa iya cellphone samtang siya ang nagapalagyo. Subong nga adlaw ginpasakana sang reklamo nga murder ang suspect. Every time ko naman sulangay sila, drive sila parehas sa motor, ginapahog sa kuno sang aton nga biktima nga ipatumba kay damo ni kuno upod ang aton lang nga biktima.